Ang napulo ka mga kalalatan nga nahitabo sa Ehipto, kadalagan sang Ginoo batok sa mga Dios kag sa mga revolto kag ginapatihan kag ginasimba sang mga Ehiptohan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton Sabbath School lesson. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo kung hiligay nun nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kagari ang aton mga haligi sa aton iglesia diri sa CPAC Macoturan. Sila ang aton nga guest o kung ang aton mga resource persons karon nga hapon. Una na akong pakilala sa inyo si Pastor Delbert Hindapanan. Siya ang aton nga senior church pastor diri sa CPAC Church. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw sa aton mga kaabyanan kag mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod sa sining programa. Kaya kabay pa ang aton nga discussion sa karon makadulong sa aton sang paghantop sa pulong sang Ginoo. Yes. Kanami pastor sa mga pulong paghantop. Madalom-dalom ginilong ko mga kauturan. Ang ikaduna akong pakilala sa inyo originally halin sa Biliran province mga kauturan, pero kabalo na gid sa maginulong ko. Dugay na diri sa CPAC, diri sa nag-graduate sa iyang Bachelor of Theology. Kag nagkadto sa ibang nga lugar, karon nagbalik siya. Siya na isa sa aton mga professors diri sa School of Theology mga kauturan. Wala sang iban si Pastor Christopher Birian Luaya. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado, kag sa tanan nga mga nagasubaybay sining pagtuon sang leksyon. Kabay pa nga may madamo naman kita nga makuha pagtulunan sa aton nga pagtuon sining adlaw. Yes, and that's correct. We have plenty to study mga kauturan. Pastor Delbert and Pastor Chris, ang aton leksyon, lesson 5, para sa Hulyo 26, tugtog Agosto 2. Passover. Sa Ilonggo, Pasko. Oo, pero daw maintindihan natin maayo ang sa English, Passover. Sang sa Pasko. Kaya kung Pasko, basi Disembre mga pangunaw. Yes, sa hindi pa mga kauturan, aton na naidoko ang aton mga ulo. Sa siningation, ginoyari kami nagapalapit sa imo. Nagakilala sa imo pagka-Dios. Amon ini ginatugyan nga pagtuon kabay pa ngang balan nga espiritu karon na magapanghikot sa amon kag sa amon mga manugpalamati kag manugtalangaw. Natugyan namon ini nga pagtuon Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Akon magamayon si Pastor Delbert sa aton sadsaran nga teksto. Makita natin sa Exodus Kapitulo 12, versikulo 26 kag 27 nga nagasiling, kag kun ang imong mga anak magsiling sa inyo, ano bala ang kahulugan sining pag-alagdan? Magasiling kamo, ini halad sang Paskwa sang Ginoo, kay nagligad siya sa kabalayan sang katawhan sang Israel sa Ehipto sang pagpatay niya sang mga Ehiptohanon, apang ginluwas niya ang amon kabalayan, kag ang mga katawhan nagyaob kag nagsimba. Amen. Yes, and that's it. Amo na ni panahon Pastor Chris and Pastor Albert nga ang ikanapulo ng nga sa Cebuano patunglo sa Ilonggo kalalatan. Hampak. Yeah. Hampak sa Cebuano mga kauturan. Kalalatan sa Ilonggo. Tunglo gyapon, pwede man tunglo mga kauturan. And then ang pagpamatay sa mga firstborn.
Sa wala pagaligin pamatay ang mga firstborn, gintagaan ni Moses warning ang si Pero Si Pero. nga mapatay ang mga firstborn kung hindi mo kami pagwaon. Yes, Pastor Delbert, ano ang reaction ni Paraon ra? Sa nasaling mo na, Pastor, no, ginpabaluan na ni Moses. And sa sinangabahin, Ang say agawan ko ni Pastor, ang iban to yung mga kalalatan, wala to yung warnings, no? Amo lang niyang last nga warning. I do not know if I correct, but I presume nga correct na siya. So there is ang pagpabalo ni Moses sa Pero, it's a warning. Warning. It's a warning. Tani ang gusto ni Moses nga matabo nga magpamati na si Pero sa iya. Iti, siyam na mo, tama na to ng mga eksperyensya. And then it goes to them sa kay Pero nga side kinahanglan sang mga imagine they're innocent. Si Paraon ang kapatiga pero ang mga firstborn amo ang Maapektuhan. kag magkalamatay. Oo. Kag ti hindi lang firstborn, mga pamilya gini. Pastor Chris, anong imo natalupang diri? Natalupangdan ko diri, Pastor, sa introductory part nga knowing is different from doing. Yes, and that's correct. Kinpahibalo si Pharaoh kag nakahibalo gid siya nga amo na ang matabo kung hindi siya magpamati. Nahibal-an niya pero budlay ang paghimo para sa iya. Okay? So ang punto diri is we have to make the right decision ba? Yes. Kay sa side ni Pharaoh, sa side ni Paraon, kinahanglan mag-decide tani siya kung ano ang maayo pero wala niya ginhimo. Yeah. So implication man na sa aton subong in this life we have to make the right decision. Yeah. Kag correct gid, Pastor, ako na dugangan ng imong punto. And knowing is different from doing. Kadamo sa aton nga mga katawhan nga kebalo. Kebalo sang adlaw nga nagpahuwan. Kabalo sang kamaturan. Pero malisod magsunod. May mga rason ba? Yeah, may mga rason. Pero wala kita kebalo nga sa hindi naton pagsunod. Hindi lang kita amo mapektuhan. Amo na amo nang ka danger dira, amo nang ka kapsakit dira. Kay si Pero kabalo siya nga may maabot kag sakit na siya. Pero wala iya ginhimo kay tungod sa iyang pride, tungod sa damo nga mga rason. Why sa kabalo nga ang iyang katawan bisan ang iyang panimalay apektado. And that's it. So sa saningabahin, Pastor, ang nakita na ko diri nga there is a warning. And then there is a gravity sang circumstansya kung sa diin dapat desisyonan sang Paraon kag sa manaton sa sulod sa ato panimalay kag ang constant refusal sa kabubuton sang Ginoo, it will result always to tragedy. Amo na, Pastor, ang Ginoo mo ang nagkatiga. Hindi ba primero nga 5-3 si Pero amo yan nagpatiga sa lingon niya. Pero sa ulihin na yan, ang Ginoo mo nagpatiga sa iya. Ang akong ding rason nga gusto gid sang Ginoo nga totally convinced gid si Paraon. Nga makilala gid ang gahom sang Dios. Hindi lang kay ataw-ataw lang bala, hapaw-hapaw lang ang pagkilala niya. Nga later on, mabackslide lang magyapon siya. And that's the point. Why God hardened the heart of Pero. Amo na itong leksyon nga si Mana. It is because God wanted Pero to be totally 101% believing that God is powerful than the gods of Egypt. Pastor Chris, one more leg. Okay. One more. Kay tapos na ang siyam. May isa na lang. Isa na lang. Kisa nga nagapamangkot ako nga sang una 10 pero sa last days 7 na lang. Nabuhin ang tatlo sa Revelation 16 pito na lang. Katapos ang 7 ka mga kalalatan. So nga akon nga nakita diri is ang Dios instead siguro nga himuon niya 7 lang. Gin-extend niya until 10 para matagaan si Kanchans ang si Pharaoh ba. Matagaan siya sang
sometime pa extension ba nga he has still the time to decide. One more plague. Para pwede siya pwede mag-change ang iyang kuan iyang nga mind. So God is always a God of second chances, pastor nga ako na kuan. That's correct. A God of second chance. Kay ti enough na tong 9 mo. Galing ako nakita before ako natag Pastor Delbert. Ang ako nakita diri nga ato ang siyam bala. Si Pero hindi gid totally affected. Okay. Daw hindi gid siya na amo bala ang nalamita. Kay ti daw siya sa mga katawan. Pero ining 10 siya apektado gid siya. Kay ang iya gid siya nga pinalangga, ang iya gid siya anak. Amo ang natala. Atong iba niya pwede to yang hindi siya apektado sa to. Yes, Pastor. Yeah, sasalin mo na, Pastor, no? Si Paraon, hindi siya apektado kahit natabo lang sa Egypto. He's not, yes, ara sa iya ginharian, din may responsibilidad siya. But then, well, medyo layo-layo sa iya. Hindi personal, hindi personal. And then it come up to his personal son na madula sa iya. So, sa nasiling nakagina ni Pastor nga God is a God of second chance. There is a warning for us to do the right thing again. Pagkatapos ang siyam, kung sa ikapulo tani, before sang ikapulo, naghimo siya sang insakto nga desisyon kung tani hindi ni matabo sa iya. The same way sa atong mga kabuhi mga nagugmang pastoran. Kaya mo na, Pastor, sa imo kay na nga pwede na tayo itong 7, pwede na itong 7. Pero ang 10 man good sa unang panahon is a complete number. Complete number. Ang 7 is perfect number. Pero ang 10 is complete number. So gusto gid nang ino-complete mo. Yeah. Okay. Kagang ako nakita pa diri, Pastor, nga isa pa nga na-realize ko is God gives warning before executing any judgment. Hindi siya mag-execute ini judge, hindi yan niya kibuton. Okay, ato taning siyam, chance na to ni Pharaoh nga makarealize siya nga di na to basta-basta ang siyam to. Grabe na to, grabe na to nga epekto sa Egypt. Pero ang ikanapulo is it's something like personal niya ba kinanglan kung wala nimo na nakita ang ka-grabe sang impact sang siyam, may isa pa para imo ma-realize nga grabe gali ang impact kung hindi mo paghimuon ang maayo. Kaya ti ang siyam tiya pwede tiya nga sa ibang nga tao. Kaya ti base darkness ya, total darkness base may flashlight tiya. May siya nga kandila ya. So hindi gid sa apektado but sang napatay ang iya nga una nga anak. Kaya ti imagine bala ang warning is 3 days darkness. Kita nga ni subo. Pero ang mga Israelino niya may suga sila ya. Hayag sila. That's already a good warning, a good sign. Bisan gali sa una, Pastor. Abi ko nga ni ng ang patience about brownout. Subong lang na nga kuan. Bisan sa una gali kon magdulong medyo galalain na sila. How much more 3 days nga dulong? Yeah. Kita nga ni subong usa lang ka oras nga dulong daw ayawan na ta ka pangita sang kuryente. How much more 3 days? Kagisa pagidya. Ang ilang number 1 nga God is Sun God Ra. Na at the same time wala na himo si Ra. Ang God nila nga ginatawag nila si Ra. Nga adlaw. Because ang ilang prime God, number 1 nila nga God is the sun. Nga ginatawag nila si Ra. Wala nakataglight. No, sa ilang. And that's the point. So enough na natani. So, sa nasalim mo na kagina, Pastor, 10 is the expression of God's fullness. The 10 Commandments, expression ng sang fullness sang Ginoo. Sang Ginoo. At the same time, this is the expression of God's fullness of love nga mapatani. Sa nasalim ko na kagina nga kung makahinulsol siya. And then in this way also, God can balance between justice and love. Yes, the 10 Commandments is complete. Wala na 11. Wala na. 10 lang. Because that's enough. That's all. Okay. Babalik ko sa mo, Pastor Delbert. Healing the body. Anong imo din na talupangdan? Akong din na talupangdan, Pastor, no? Sa, again, hatag ng instruction ni sang Ginoo sa kay Moses about siya sa past offer.
So, ang mga katawan sang Israel wala pa natabo ang pagpamatay sang mga kamagulangan nga anak nga sang mga Ehiptohanon. Na-celebrate na sila yan. Celebrate na sila, nakapreparar na sila. Dapat may karnero na sila. Dapat ang mga sandalyas nila preparado na. Dapat ang ilang mga kinahanglanon sa pagpanlakaton nakapreparar na. Kag dapat nakapangayo na sila sang kinahanglanon nila halin man sa mga Egyptian, sa ilang mga tupad balay. So God is sa sining aspect ako din nakita is not only God is hindi lang kay ang Diyos nagapreparar sa kalalakan para sa mga Ehiptohanon, kundi ang Diyos man nagpreparar mismo sa iya kaugalingon na katawhan para sa kaluwasan nga ila experience So in such a way nga siling niya kuha ka sa karnero ubiha, that's sa kanding man na siya o kon karnero kag kon ang panimalay tama ka jutay kinahanglan siya to nga mag-impon sa iya tupad balay kag isipon kung pila ka bilog ang maiguan sa sina nga dapat ninyo kaunon kag may gintakna nga takna nga tion agod nga ila na nga pagahimuon kaysa sinang tion siling sang Ginoo I will pass over you. So, paligaron ko. Kung makita ko ang inang siling sang verse 12, kag 13, kag 14, kung ihawon nyo na ang karnero, kag ibutang siya sa hamba or sa bakalan sa inyong mga pertahan, niya paligaron ko. Ang manugtunda nga magapatay sa mga kamagulangan sa Ehiptohanon. Yes, Pastor Chris. Ang akon man nakita rin, Pastor, sa Monday, Healing the Body, ako na-imagine how excited sila magawa sa Egypt. Ginhambal din sa atong nga leksyon nga posible ang iba nagaw-naw na ano atong nadalon. Ano aton nga ang kon bala kun magbiyahe, lain ang atong na ano nga logistics atong nadalon kay layo to nga laka. Pero hindi amo ang ilang nga expectation. Gani. Instead nga logistics ang instruct sa Ginoo sa ila, ang ginsugo sa Ginoo sa ila is celebrate the Passover. Passover is worship. Ang Passover worship na Ako na-realize, Pastor, nga kung ang Egypt to Canaan is a symbol of God's people going to heavenly Canaan. Ang pagsugod gali sa pagsimba, hindi ato dito. Before magsulod sa Canaan, nagasimba na ang tao. Sila, before nagsulod sa Canaan, nagasimba na sila Before mag-march siya, inilawas sa Lord. Before mag-first step na. Ang pinakauna gid nga himuon, before ka magsulod, kalipatan to nimo imong mga logistics to. Yes. Amo na nga sa langit, di ka na maguna-una, dalon mo pa yung mga salakyan, dalon mo pa yung mga balay, dalon mo pa. No, hindi na. Ang kinahanglan na ara sa mind sa tao is worship. Yes, kanami nga punto. Nga imbes nga planuhan nila amuning maamutan ni magrupo-grupo kita muna aton nga may mga first batch, may mga second batch kung ano pa ang mga logistic. Ang instruction sa Ginoo kay Moses, celebrate the Passover. Patay ka mo anay, ibutang nyo ang sabakalan. Pastor, ining sabakalan, ano niyang kwadre? Nga magbutang sila sang dugo kay ini nga mga karnero kun kanding 1 year old ni siya mo nga kanding kada yon hindi ni gani mo nila lauya hindi ni nila mo on balbakwa o kon ano kanang sinabawan ano kanang sinabawan nga baka ng Kaya dito pala koon sinao. Roasted ni siya. Roasted ang ano ni nang inasal o kung litson. Oo na. So uboson gid. Na. Ano ang buot silingon sina pastor? Kaya ini pastor naga-simbolo siya sa insakto gid nga ubiha. Nga mo si Ginoong Hesus. Ang dugo basta ma-deklarar kag ma-recognize ang dugo. Ang dugo mo siya ang maging protection sang katawhan sang Israel. Nga nagasimbolo sang kaluwasan, protection man sang Ginoo para sa iya mga katawhan nga pagaluwason sining kaulihan mga adlaw. The symbol of God's deliverance. Pero kay ang dire makita tabla pastor man ang pagka-inosente sang ubiha. Oo, gani. Kay kaluoy.
Subong guro kung Yes, buon ta na. Pastor Chris. Kasi mga madamo animal rights activists Oo. magkansa. Oo. I-post mo lang sa Facebook mag-ihaw ka ubiha nga batahon pa. So pero but the blood, ang dugo siya amo sa nagasignify. Ang importante ang dugo. So life and salvation para sa katawhan sang Ginoo in a spiritual sense. Nag-representar sang lamb nga amo si Kristo. Si Kristo. Nga inosente ginpatay para sa So, kaluwasan. it means to say, nagakaulugan nga ang pagsilibrar sang Passover, tanan na sentro sa kay Ginoong Hesus. Amo siya ang kaluwasan sa Israel. Though they are physically saved kay kagina nagmarcha sila halin for Egypt towards the heavenly kingdom sa nasaling mga pastor. So it is both pagdumdum sa nagligad nga ginhimo sang Ginoo kag sang palabuton pag ginhimo sang Ginoo sa atong kabuhi. Imagine bala, may dugo lang sa imong nga bakalan o kung sa hambas sa imong balay. Luwas na. Ang angel ma-pass over lang. Maligad lang. Na gahinibi na to ang mga pamilya nga mituanon. Ang mga Israelino nya ay ano tong natabo ano. Wala sila ya kay ang ilang concentration is on the celebration. Pero pastor, it takes faith man siguro nga haplas mo lang daang dugo. What does it profit? Pwede haplas. Pero sa mga nagtuo, so sila ang naluwas kay sila ang nagtuo. Pero atong hindi makahaplas, wala sa ila ang demonstrasyon sa pagtuo nga ginaangkon nila sa May instruction abi sila nga na-receive sa Ginoo. Nga kung may kuan ka dira, may dugo dira, labyan ka lang sang lagbian sang anghel kung may dugo. May instruction abi sila nga na kuan na nabaton sa. So the same instruction. Si Paraon may instruction man nalin sa Ginoo. Pero why sa nagimo? Oh, sa nimo. Bisan gani Pastor Chris, ang mga Heptuhanon nga nagabutang man, Passover gyapon, wala ang angel. Okay. Na. So, kay ti damo sa mga Heptuhanon nga nagupod sila mo. Buwa sa ito. So, most likely, I believe nga kung ikaw ang pamilya nga ano ni nga mga Heptuhanon, nga may bisan gamay lang nga pag ano ni convince sang pagtuo sa mga Israelino. Butangan Manila ilang nga kuan. Innocently abi o kung just by nahampang-hampang lang butangan. The angel will pass over. Amo na siya. So ang kaluwasan nga ginhimo ni Kristo is not only for The Israelites, for everybody. Okay. Egyptian ka man, Babylonian, Filipino ka man, American ka man, once you have the blood of Christ, the angel will pass over. Inclusive ang kaluwasan. Yes. Inclusive ang kaluwasan. Yeah. So di natangan ito diri sa Tuesday ano? Yeah, Tuesday. Okay. Ako nga nakuan man diri pastor, na-realize wala nga ginabasa ko ni siya. Nga ang whole Bible gali nagapresent sang gospel. Ang halin sa Genesis pagkato sa Revelation, ara dira ang gospel nga nagpresentar sa kay Jesus, among Passover lamb nga among magakuha sang sala sang kalibutan. Hindi lang gali sa New Testament lang makita si Kristo. Bisan sa Old Testament ato na gina-presentar na kung ano ang bulato ni Kristo. Amongan ito nga si Juan sa nakita niya si Jesus ang nagapadulong sa iya, silang siya Luke lantawa ang kordero sang Dios ang magakuha sang sala sa kalibutan. Kung hindi to siya familiar sa mga panghuna-una sang mga Hudiyo, masiling sila nga tao mo na nga karniro, tao na ya di na ya kuan. Pero kabalo na sila nga ang karniro sa daan nga testamento nagarepresentar sa Mesiyas nga mo si Kristo. Amen. Okay. Paano nila kay i-celebrate nila yearly nimo? After sinaya kada bisan hasta subungi ka celebrar gyapon niya ang mga ano ni mga Israelino, mga Hudiyo. O paano nila i-paibalo sa ilang mga kabataan? Wow. Yeah. Sa sinangabahan pastor before ta magkadto sa pagpaybalo sa mga kabataan, one thing akong sa nga i-notify sa ila celebration is that pagkatapos sa Passover may designation dayon nga siling sang Ginoo, there are 7 days or may mga inadlaw nga dapat wala kamo sang kaunon nga unleavened bread. Yeah. So dapat ang leavened bread nagakahulugan sang sala kag pagpahabok. So wala pagpahabok, wala pride sa katawhan sang Israel anti sila luwason sang
Yes. Sang Ginoo. So ginhatag ang instruction diri sa aton Exodus 12:24 to 28 nga itudlo ni sa inyong mga kabataan. May duwa ka mga butang nga ginlaragway diri pastor nanungod sa pagtudlo sa mga kabataan. So sila nga dapat ihambal sa mga kabataan. So first is recantation or dapat na internalize mismo sa mga ginikanan ang natabo sa ila. So isilibrar sa ila ang ginhimo sang Ginoo sa nagligad. And ikaduwa is sulit-suliton sa mga kabataan. Basta i-recant naman, basta isulit-suliton amo na kung kaisa hindi ka lang kamulalong din ko nina sa ulogan ni man galing kay sulit-sulit. Sulit-sulit. So these are the two things nga ang paglaom sa ilang mga kabataan hindi dira sa ila kaugalingon kundi masintro sa Ginoo. Nga ila gidya batyagon, it is not just a historical truth o historical record or event, but ila gidya i-actualize nga daw ara gid sila nga ila gid batyagon nga daw sila ang experience. Pero bala na tay didto ka gid. Na ti maslang datong tatay mo yes atugid ko to ya. Pagkatabo to sa muna tugid ko to. Ikaw nga bata will also feel. Nga daw si tatay ka man nimo nga batyagon nga do didto ka man because of the experience of your father. Pastor Chris. Okay. Duha ka ways para mapasa nila ang ilang experience sila mga kabataan. Ang ginhambal diri is recounting kag retailing. Recounting, retailing. Mga ba retailing? Balik-balikon sugid sa ila, i-recount sa ila. Ang akong understanding sa recounting, pastor, is daw i-dramatize mo sa ila. Actualize mo. Kuan mo nga siguro ang mga papa nila gasugid sila. Amo ni ang paglakat amon to amo na vlog with action ba action. Para ma-feel sa mga kabataan kung ano ang ilang experiences sa una. Okay. So importante kag na-realize ko nga ang Biblia nga ginpasulat ni sa Ginoo para isugid man sa aton kung ano ang natabo. Wala na sing magsugid nga mga tabuhi nga mga kuan. Amo na lang gid ang makasugid sa aton. Then by reading it, the Bible is recounting and retelling what was the experience in Egypt. Amo na bala pastor magbasa kita Biblia labi na sa mga istorya dira. It is not just nga daw history lang siya. But aton batyagon nga ato bang kita dito. Nga ginpakaon man ta ni Jesus sang tinapay sa napulo sang 5,000 to. Isa ta to sang 5,000 sang napulo kalibo nga mabatyagan ta gid bala o kun kita amo ang ginpalakat ni Kristo kay nalupog ta ginbanaw aton bata. That's the actualization. Amo na ang gusto sang Ginoo when they will celebrate the Passover. Life application pala pastor kung ano ang nabasa. Apply mo ibutang mo imo kaugalingon sa istorya. Ano ayhan kun ato kato abla nga kuan. Economic kung dito guro ko no. That's the point. Wala na kita time ari kita sa Thursday divine judgment. Balik ko sa imo Pastor Chris. Anong imo natalupangdan? Natalupangdan ko diri pastor ang plagues ni magtupa lang sa mga tao nga hindi faithful. Yes. Amo na ako na realize. Atong mga tao nga nagasimba Dios amo ang nagaigo sang plagues. Ang mga tao wala nagapamati amo ang nagaigo. Ma-apply ta sa atong kabuhi in the last days. Ang maigo man sana sang katapos ang 7 kalalatan mo na mga tao gihapon nga wala nagapamati. Nagasimba sa mga Dios. Nakaibalo pero wala ginahimo. Amo na ang matabo. So very anong tawag sina ang future is at sakto gito ang introductory nga subong pa lang himo ka na sang sakto nga desisyon kay maani mo gid ang imo mahimo nga desisyon tanong mo ano yun. Yeah, pastor. Sa sininga punto pastor, persistent in wrong is deadly. Wow. Kung padayon ka nga hindi amo Mampatay ka. Wala na. Sige ka panigarilyo, sige ka inom, sang makaulubog. Mapatay ka gid, balaan mo gid na. Mapatay ka, yes, go ahead. Padayon mo gid. So, in every household. So, hindi lang ikaw masofre.
Bisan pa ang mga Yes, inosente sa and that's the palibot mo. point, Pastor. Mas grabe pa Hindi nga. lang ikaw ang mo magantos. Antos, bata mo, patay ka. Sino mo buhay sa bata mo? Mapatay ka. Sino masagod sa asawa mo? Mamana, aliwan ko, Pastor. Another thing dire ako na kaplagan pastor amo ni nga ang mga bugalon kag ang may pahambog sa ila kaugalingon panubuon gid sila sa Ginoo. Kay nga ang magulang nga bata sang paraon gina-consider nga anak siya sang Dios. Diyos. Tagmangin Diyos. Kag sa pananaw sa mga entanon Dios siya. Diyos siya. Pero siya mismo napatay. So wala siya mahimo. So in this context may ara di siya reciprocal or baliktad nga parallelism or nga hitabo kay ang command sang paraon ang tanan nga mga eldest son sang mga Ehipto sang mga Israelino noon pamatyon. So ato mga lapsag pero karon niya mga dagko na yan. Dagko firstborn. Pero firstborn sang Israelites karon firstborn naman sang Egyptians. Kaya hamak mo na firstborn sa imo abi karon Pastor Chris, may edad nako. Ang akong firstborn, may firstborn man may bata man sa firstborn. Mapatay man siya. Ayun kung may apo pag ko sa tuhod, ang firstborn sito. Imagine. Pero ang Israelino niya sang pagpamatay, sang sugo sang hito, asang ni Paraon, ang ginpamatay ang mga bag-o lang na tao. Was not the firstborn. Yeah, Pastor Chris, do you have some thought about that? Gusto ko ipadayon tong kuan ni Pastor kay daw may inugambal pa siya Pastor. Ari di Pastor agawon ko na ang punto gidriya nga nasakit gid si Paraon. Grabe gid ang pagkahuya iya sa tubangan sa mga katawan. Kay ti ginakabig sila nga Dios mo. Ti wala man kanay mo. Ang imo bata nga Dios na nga anak na sa Dios napatay man. To grabe gid ang paglasak sang Ginoo, sang pride kag sang ano pa na ang mga prestige o kung mga kwan and then ti amo na vengeance sang Ginoo. Amo na that's why natawag vengeance is not mine, it's God. Kay ti gid pamatay to mga Israelinon nga bago na tawo pud si Moses tanis ito nga panahon pero karon firstborn gid. Na imagine ko Pastor ang kuan ba ang itsura sang Faraon while ginahon-hauna niya nga ang iyang firstborn napatay, ang firstborn man sang iyang firstborn siguro napatay man. Na imagine ko nga daw kung sa Cebuan ko pastil lang. Ang ganaw na bala. Kag hindi lang firstborn sang tao basta sa kasapatan. Patay. Mga utod, way nakita panahon, kadamo pagita amon nga ihatag sa inyo, pero that's enough na. Sunod nga si Manadamo pagin aton ngayon lang ko mga kauturan, una sa kay Pastor Chris, sa iyang last word, and then si Pastor Delbert. Ang last word ko diri Pastor nga mahambal is amo na to ang natabo sa Egypt, patas gid gihapon ang Ginoo. Yeah. Iya gihapon gin exercise ang iyang fairness, ang iyang love, ang iyang grace sa kay Paraon. Pero si Paraon mismo ang nag-decide para sa iyang destinasyon. Siya mismo nag-decide. Yeah, Pastor Delbert. Sa aton mga kaabyanan, mga kauturan, aton pamatian ang pulong sa Ginoo kag aton talupangdon kay ang mga milagro sa Ehipto hindi tuman sa pagbaylo sang kasing-kasing ni Paraon. So gani aton pamatian ang Ginoo kag aton pagasapdagon ang iya mga pagpahanumdum sa aton samtang temprano pa, samtang iyang grasya aton ginatan-ay niya sa sa Amen. Mga kauturan, ining napulo ka mga hampak o kon pulo ka plagues, ano ganitong kalalataan. Away ni sang Dios mga kauturan. Kung sino nga Dios ang baskog kag powerful. Ti sa napulo ka mga kalalataan, napulo man to o kung sobra pa to nga mga Dios ang ituhanon perdi sang isa lang ka Dios. Nga ang Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta. Kabay pa nga sa aton man mga kauturan ang aton nga mga idols dira sa aton kinabuhi, mga kauturan, wala na sila kumalingking lang sa gahom sang aton nga Dios nga nagtuga sa aton kag naghatag sa aton sang kasuguan nga aton
bantayan mga kauturan. Kag isa pa gid last point I would like to emphasize nga sa aton nga mga struggles, mga kauturan, ang una, the first step nga aton buhaton is to worship God. Amon to siya, ang una gid nga ginhimo nila sa wala pa sila kagwa sa Ehipto, nagsimba sila, nag-celebrar sila. Kabay pa nga ang aton gid unahon kung may mga project kita, kung may mga struggle kita, may mga challenges kita nga nag-aabot sa aton kinabuhi, let's not think of logistic. Let's first celebrate and thank God. Amen. Sa hindi pa si Pastor Chris magapangamuyo, aton sa liwat pa, salamatan ining aton nga mga sponsor. Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Elder Herbert and Ma'am Evelyn Camone, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Ladel Labalan Gascon, Marlubel Hirota Lurin, Alex Pehedero and Ma'am Jenna Federo, Jimmy Trino and Ma'am Anely Trino Perdedo, Sister Antipas Piedad, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Manang Helen Barbasa, Mark and Meryl Mendoza, Ido and Fimidon Vandes. Pastor Chris. Magapangamuyo kita, amay nga langit nun, tagiya sa munhin naman nga mga kabuhi. Salamat sa leksyon nga mo natunan sa eksperyensya sa mga Israelinhon sa unang nga panahon. Kabay pa makahatag sa amon sing mga leksyon na ma-apply namon sa presente nga kabuhi. Kabay pa o Dios nga kami tanan diri sa studio kag sa tanan mga nagapalamati kag nagalantaw nagasubaybay sini imo nga panalanginan. Kag amon gina pasalamatan ang pagsabat sang amon mga pangamuyo sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon manluluwas. Amen.